kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka konsehal sa Baguio City ang nagpa-blatter sa PNP kainasang aga. Sunod sa konsehal, siya ang ginkawatan kaging kastigo sang duha ka mga lalaki sa isa ka motel sa Bacolod. Ang iya pasalakyan naging gamit nga getaway vehicle. Yaring report. Nagpa-blatter sa Police Station 2 sa Bacolod si Cleo Gaudite kainasang aga. Ginreport niya ang natabo sa iya sa tung Mayo 26. Sunod sa Deputy Commander sa Police Station 2 nga si Lieutenant Andy Ufalia. Sandig sa impormasyon nga ginhatag sa ilasang konsehal, mga alas 3:45 sang hapon sa Miyerkules, paglabay niya sa 8th Street sa Bacolod, ginparahan siya sang duha ka mga lalaki. Kagang isa sa ila, ginkilala bilang si alias June. Nagpilit sila nga magsakay sa iya nga salakyan. Ginpa-drive siya padulong sa isa ka motel, kag didto na siya ginkastigo, kag ginhold up sa sulod. Ara siya sa Lacson, ginparahan siya. Tapos na muna naggulpil sa ang duha. Suspect. Giparahan sa sir? Oo, magsaka na sa Lacson. Tapos, gin-force nga mag-drive. Oo. Basta nga dito sa ginpasulod sa isa ka hotel, Tapos, abot dito, kastigo to ka. Dugang pa sa pulis, may mga labhag sa lawas ang konsehal tugas ang pagkastigo sa iya. Sunod sa staff sa motel nga wala lang nagatubang sa kamera, pagbukas ang isa nila katawo sa gate, hinalit na lang naghagunos pagwa ang auto. Paglantaw nila sa sulod, yara dito ang konsehal nga puno sa mga pilas. Wala na ang iya nga mga pagkabutang. Ginatugungan pa sa nila sang oxygen kay ginahapo siya. Nakuha sa biktima ang iya sini nga iPhone nga nagabalor sa 50,000 pesos kag ang iya sini nga cash nga 7,000 pesos. Ang iya nga pula nga Mitsubishi Mirage nga auto, amo pa ang gingamit nga getaway vehicle sa mga suspect. Wala, pagwa na. Nagyo na ang duwa ko suspect mo na naging sakyan nila, salakyan na Gingamit as getaway vehicle, sir, ang ilang iyang auto. Until now, wala siya na-recover, sir. Sir. Ang salakyan na wala pa gyapon na-recover. Wala pa. Oo. Wala natutukan. Sir, kilala niya? Ang tao, hindi. Na-mention niya nga si John, alias John, kay amo na nabatian niya mo, nag-istorya sa duwa. Oo. Alias John ang isa hindi ko nakilala. Wala na description lang. Oo. Sunod sa mga tricycle driver sa lugar, masami may mga tao kag may mga nagaparada nga mga tricycle sa 8th Street, ilabi na kun hapon. Pero wala man sila sang may nadeparahan nga kinagamo nga natabo sang Miyerkules. Bisan sila ang nakibot nga may amo sila nga insidente nga natabo. Kasi ginaw pati zero ko, ito ko, palo ko. Mga panisas na wala nang kilala nang. Hindi kami nag-parking. Pati sundan no. May CCTV camera sa malapit nga kapihan kag tun-an pa sang PNP ang nakuha nga mga video. Ang salakyan sang konsehal ang tubtob karon wala pa ma-recover kag padayon pa nga ginapangita sang kapulisan.